This Christmas, we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas, we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtub sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, magpakailanman. Ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inigihapon ninyo Uto de Gabian sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sa Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ginatamyaw ko man ang tanan naton mga kauturan nga mga maukod nga tagpalamati, nga sa subong nagahulat na sa atubang sang ilang mga radyo sa pagpamati sining aton programa. Ginatamyaw man naton sa isa ka maayo nga hapon kag malaypayan nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan diri sa aton programa. Ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sing aton programa. Sa mga pamilya nga nagatipon sa buong hapon sa atubang sa ila radyo sa pagpamati sa aton sa paghulat sing aton programa Ang Pamilya Karon. Sa mga nagapaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions pagi sa text messages, kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming, kabay nga yara kapatanan sa maayong lawas. Kag nagapadayon nga nakabuhi sa bugana nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon kaupod naman naton ang aton masinadyahon kag mapisan, kag aton regular kag always available nga manuglaygay sa kanginan. Nga si Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Hilvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon naman, Father Francis. Mayong hapon, Sister Mercy. Kag sumaman sa tanan nato na tagpalamati, ari na kita subong sa atong programa Liwat ang Pamilya Karon. Sige hapon, Father Francis, ang inyo nga alagad kagabian sa kahanginan, nagatamyaw sa inyo tanan.
Pinalangga ang mga tagpalamati naton subong, kag tanan nga mga suki sa kahanginan, maayo gid nga pagpamati, kag ilabi sa tanan. Ginatamyaw naton sa gihapon ang naga-silibrar sa ila kaadlawan karon nga adlaw. Kag nagapasalamat kita sa inyo nga tanan, ilabi na gid sa mga later senders naton, sa aton nga mga palatuntunan ang pamilya karon nga sa diin halos ginakakunyagan gid sang tanan. Father Francis, sa aton tagsulat subong nga hapon, nagapatawag lang sa ngalan nga Ingkar. Si Ingkar magasaysay sa aton sa nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang nagapamati sa aton subong nga hapon. Gani upod kay Ingkar, mga muyog kita. O Diyos nga may gugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tag sa kapamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sa nga amon utod nga si Ingkar. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga ginakinanglan sa siningation. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tag sa kapamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya. Dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya. Agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sa bago nga kusog ang tag sa kapamilya. Sa tion sa pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agud ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Ingkar sa iyang palaligban, nanungod sa ila ATM card nga nascam. Pagkatapos sa pagsaysay ni Ingkar sa nga problema, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawga lang ako sa ngalan nga Ingkar. Nagapanuigon sang 60 anyos. May bana kag 3 ka anak. Ang duha namon ka bata nga babayi, pulos may pangabuhi na. Ang agot namon nga lalaki, ato sa Saudi, kag wala pa ini sa pangabuhi. Gani ang sweldo niya, ginapadala niya siya utod, ang kamagulangan namon nga anak. Kagin pa-open siya sang ATM, para nga mahapos na lang kunoong pagpadala sang manghod niya. Kung magpadala man ini, ginapamaklan kami sang grocery, bulong, kag kung ano pa nga kinahanglano namon ni tatay niya. Apang sang ulihi, utay-utay na siya kung maghatag sa amon. Gani pati si Linda nga manghod niya, natingala man. Gani ginpamangkot niya ang iya magulang. Agod mahang pa ninyong tanan, ari ang akon pagsaysay. Oy, Linda, ari ka man haw? Nang? Nga kadyutay na lang sa grocery nga ginahatag mo sa amon haw. Pati sila ni nanay kag tatay. Gamay na lang abing ginapadala ni aming mo. Kay nagasupot siya. May baklon siya kuno kung magpauli siya. Hindi na lang kamo magreklamo Hambala si nanay. Nga nagasupot si aming. Para man kuno ina sa iya sa pila ka adlaw. Hindi na pwede nga hindi siya magpangasawa. Nga mabulig na lang siya nga mabulig sa aton. Pasalamati na lang ninyo kung pilang ihatag ya. Kag Linda, hindi ka na lang magpahibalo dito sa iya ha? Kung anong problema dire? Kag kung anong kinawala tadi? Ati, sige Pagdason, hindi ko man siya ma-message sa messenger, kaya naka-private na. Ako nang naghambal sa iya, para bala nga makakonsentrate siya sa obra niya haw. Kung anong tugon niyo sa iya, sa ako niyo na lang ihambal. Kaya ako na lang direktang mahambal sa iya. Ano? Ay, ti, hindi na kami galiin makabidyo call sa iya?
Kag magpangamusta? Amon sila ni nanay kag tatay? Oo eh. Pabayin na lang Hampo na lang nato ang manghod ta. Busy siya abi mo. Oh, nagano ka na sa bintana, Inkar? Sino ginatanaw mo da? Ay, si Bingbing Na ano ni siya yaman? Daw problemado siya? Pamatsyag ko, daw sa nagalukdo siya sang kalibutan. Abi tawgas siya. Kay istoryahon ta. Basi may problema nga aton anak. Oh, bay, Danoy, basi may malaing nga natabo kay Aming? Ano? Oo, kay siya na tungadaan ang makakunta kay Aming mo. Dali lang kay tawgon ko siya. Wala gid sang may ginsugid si Bingbing sa amon bisan ano. Apang pagligad sang pila ka adlaw, nagkadto siya sa amon nga nagahilibion. Sa pagpadayon ko pagid. Nay, tay, patawaran ninyo ako. Naahaw? Ano ba lang inapanghambal mo nga ina, Bingbing? Tay, sa wala pa. Nagapangayo ako sang patawad sa inyo. Kag, mga baylang kutani. Nga ang akon isugid sa inyo. Hindi nyo gid pag-isugid kay Dinda. Kay Patod, nga kaugtay na gid ko. Ilabi na si Aming. Nay, tay, dako ni nga problema. Ano ba lang, ina? Abi, hindi kami magkaintindi. Ginapahawat-hawat mo pa kami, Ipangako nyo na, tay. Oo na. Pangako. Ano nahaw? Amo matuod, Bingbing. Ano inahaw? Ang matuod, nay. Amo man gihapon kadako ang ginapadala ni Aming sa inyo. Kagdason, nagpadala man siya sang 100,000 para nga ipakayos ang balay niyo. Ano? Oo, di ng kwarta. Amo ba tuod? Di ng kwarta, Bingbing? Kunay, ginprinda kong ATM. Ano? Ano? Ang ginprindahan ko sang ATM, wala na. Pati ang padala ni Aming nga 100,000. Wala naman. Ginpalagyo niya, nay. Tay! Ano? Gintuma namon ang pangabay ni Bingbing nga hipsan lang sa utod niya ang natabo nga scam sa iya. Kag nagpangako nga hindi na masulit ang natabo. Apang ginkulbaan man kami ni Danoy, tungod managpauli na kuno si Aming. Kag wala pa makayo ang balay. Ano ba lang himuod ko, padre? Nahadlok ako nga kung mag-abot si Aming, maglainay sang buot ang akon nga mga anak. Tungod sa ginhimo ni Bingbing. Laygay man ako, padre. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Inkar. Subong adlaw aton ginpili ang sulat sang isa ka 60 anyos si Inkar. Kag subong man ang iya nga palaligban ilabi na gid sa kwarta, sweldo, ATM, kag subong man iban pagid nga mga
problema bahin sang kwarta, no? Ang iyang parang sulat na focus sa iyang bata, iyang agot nga sa diin ato nagaobra sa Saudi, kag pagkatapos ang ATM niya nga sa diin iya intrigar sa iyang utod. Sa labing hinigog mga kauturan, una sa tanan, ang aton madamo nga mga kauturan nagatrabaho sa agwa sang pungsod, agod nga makabulig sa panimalay. Kagagod man nga ti para sa ipaila palaabuton, sa piyak sang kapungaw, sa piyak sang madamo nila nga kamingaw, nga malayo sa ilang nga panimalay ka mga mahal sa kabuhi. Apang ginaagwanta lang ini labing hinigog mga kauturan kay Kristo para lang sa palaabuton. Gani ang problema subong nga ginpadala sa aton ni Enkar, kung ano ang himuon pagkatapos nga ginwaldas, na? Ginwaldas sang iya man nga hinablos ang kwarta sang iya nga bata nga gintulin sa iya. Kag kung aton nga mabatian kagina ang iyang istorya sa iya kabuhi, lain gid man tuod kung ang kwarta iya magahambal sa tao. Kung kwarta ang paghabalan, damo gid iya sang mundo mistiko, kung aton pa iya nga hambalan kay nagakambyo ang batasan, at the same time nagapaiya-iya kita, kag at the same time hindi na naton mahibaluan matuod-tuod nga moralidad sa aton kabuhi. Kag amo man ini nagasugod man ang dinalok sa aton nga pagsinalayo, kag at the same time ang aton relasyon sa aton nga isig katao bisan pamilya pa naton ginabutigan naton ini. Kag suno sa kay Enkar, ngati ginatagaan man sila, apang utay-utay gid lamang sang ila na nilinda nga ini. Kag sa amuman nga bagay, labing hinigog mga kauturan, ngati ang ipermi nga rason, ngati nga magsupot sang kwarta. Siyempre naman ang kwarta dapat nga subton para sa aton nga palaabuton, kay kinahanglanon gid man naton ini sa pila ka adlaw, no? Apang wala mahibaluan nga sang ulihi iya lain na ang nagakatabog gali sang kwarta nga ginpangabudlayan dito sa Saudi, kag subong man ang ugali sang nagabaton sini. Amo inang kabangdanan labing hinigog mga kauturan kay Kristo nga subong ang amo nga hinablos nagalukdos ang palaligban kay basi kon mahibaluan sa ulihi kung ano ang natabo sang kwarta nga ini. Kag wala siya nagpanugid labing hinigog mga kauturan sang bugos nga nagakahanabo para diri. Amo ina nga nagkadto sa isa ka bes nga nagahilibion, no, kag nagpangayo sang patawad nga nawaldas niya ang kwarta kag hindi pag ipanugid kuno kay Linda kay basi kon ano pa ang mahanabo. So labing hinigog mga kauturan kay Kristo. Ti isa diri ka punto, imagine kadaan kung magsiling kita nga ti 100,000, no? Nga ginpadala agod nga ipakomponer sa balay. Kay agod nga pag-abot niya sini, may balay siya nga istaran, kag ang bunga sang iya nga kinabudlayan makita niya nga ara gid iya mismo nagatindog para diri. Ti karon nakulbaan siya kun diin ang kwarta para sa balay kay ti waay na, no? Ang pamangkot karon kung mag-abot ang ining iya nga bata nga ini kag iya nga tiyo dito halin sa gwa, kung ano ipakita niya diri. Ang isa pagit iya kadako iya nga problema kay ginprinda na niya ang ATM. Ang ATM nga sa diin amo ang ginapataguan sang kwarta halin sa gwa kag iya ginabaton diri. Kag amo man ina labing hinigog mga kauturan kay Kristo, kag ang ginsili niya diri ang ATM pagin palagyo pa. Ti ano ini karon? Kag ti kadamo subong sang mabatian naton nga biktima sa mga scam nga ini ang gwa sa scam, no? Kadamo na gid sang naintuan sini, kag ginhipsan lang namon ini. Ti abi karon kay mapauli na si aneng ang tag-iya sang kwarta. Ti ano karon ang ano ang pamangkot karon, ano ang imo nga buhaton? Isa gid ini iya sang imo nga salabton iya nga gintinuntuhan mo ang kinabudlayan, na sang tao nga hindi imo.
Kag nga ginprinda pa nimo ang ATM. Kay amo maginatuod man ang aton nga panumdumon bala, ang aton nga pagkaambisyoso o kung pagkaambisyosa perme nga kay may kwarta, amo na ginasili nga kung dako gani ang butones, dako man na ang walis. Bot kabati ka mo na si tinigulang nga mga hurubaton sa mga tinigulang. Nga kung may kwarta ka gani, nga dako-dako ang kwarta, grabe man sa imo kagastador o kung kagastadora, to the extent nga kalabanan niya ya, kung maurutan ka gani, nagahandom kapagid sang madamo, nga desisyon ikaw sang hindi maayo, kag ang kabangdanan sina, nga sa ulihi ang problema nagatuaw. Di karon magpauli ang si ani nga inihalin sa Saudi, ano ang buhaton no? At tubangon mo gid ina. Hindi ka makapalagyo. Palagyuhan mo ang problema, hindi ina pwede. Kag isagid kadako iya nga panumdumon gid nimo kung ano ang mangin reaction sa imo nga tiyo nga ini nga nagpangita sini nga kwarta, nagputoy-putoy sa pagpangabudlay dito sa gwa, agod nga makapangita sang kwarta sa palaabuton. Sa mga pamilya bala, sa mga yara diri sa takas o kung diri sa aton sagwa, kanami ilang sa aton permi magpabugal nga nagasiling ati may balikbayan kami, may ato kami iya nga pamilya nga nagaobra sagwa. Nakabalo bala kamo kung ano tong pangabuhi sa nagatrabaho sagwa. Aksidente nga nakalakalakat man ko isa ka bes sa isa ka pungsod, kag nasumalang man ako dito ang iban man nga mga kasimanwa kung ano ang ilang sitwasyon dito. Ang aton mga domestic helpers, may mga ara, mga employers nga mga dalok, may mga employers nga pintas, may mga employers kung kisa, ngati ang mga babae, ang ilang nga mga kabulig, o kung ila kabulig sa balay, ila pa nga tinuntuhan, kag iban pagid. Diri iya sa aton sa Pilipinas, ang pamilya iya nagapahapos lang. Kag ang ginapadala sa ilang mga kwarta, way lang nila ginabatyag kung ano ang pagpangabudlay sini dito sa gwa. Kag amo ini ang natabo subong, ang natabo sa imo subong inkar nga sa diin ining imo nga agot nga ini nga ato sa Saudi nga tinuntuhan ang kwarta niya, malain gid iyang nga buot. Paaboto ninyo na ginaiya sa ulihi iya. Sino ang basulo niya? Posible, masiliman ka mo guro inkar nga ginikanan, sala mo ina, kaway mo ginsalig sa amon nga ginikanan. Pero hindi man ka mo makahambal sina. Kay nga mas dugang pagid ang iya sina nga lain ang buot. Pananglitbi karon kay way sa sinaabtan nga bunga sang iya kinabudlayan. Ano ayhan ang iya mangin reaksyon? Hindi ay yan sa liwat maglakat. Kag kung maglakat naman sa liwat, saligan pa bala ka mo niya sang kwarta nga kinabudlayan, kay napaslawa na siya sang primero pa. Inkar, isa man ini sang nami nga okasyon nga ginpadala mo ining imo nga problema, ang problema sang imo nga utod, kag subong man ang problema sining imo nga anak sa ulihi, kay magapaudi gid siya nga purdoy. Way gid siya sang makita nga nga bunga sang iya kinabudlayan. Amoy nang nga ihanda ninyo ang inyo kaugalingon para diri. Kag subong man sa imo linda, no? Ihanda man nimo imo kaugalingon sa pag-abot sang sang kaygayunan nga magabalik na ang imo nga tiyo para diri. Kay para man sa kayuhan sang pamilya nagaguba kun kisa ini bangod sang kwarta. Amo ina nga sa imo nga kaugalingon, kag sa imo man nga relasyon sa imo nga pamilya, kinahanglan nga kuntani mangin tampad ikaw, kag at the same time nga dapat ikaw nga pangabuhi sing matawhay kun imo ina, apang kun hindi gani imo ina, kinahanglan likawan mo ang pagpalapaw, kay ang bunga sinatanan problema na gid lang. Kag at the same time, lain ay isang buot kag magadula ang pagsalig sa isa kag isa. Inkar, salamat gid sa imo nga sulat, kag kabay pa nga ikaw mismo iya ang magpatunga sini, kay waay nakita tanan sang mahimo.
ang kwarta nadula, ang ATM ginprinda, ginpalagyo pa kag nadula man. Isa ina kadako nga problema gid. Gani, isa ini kadako nga leksyon para sa inyo nga tanan, nga ang hindi inyo kinanglan nga inyo ini nga tipigan, kay ginpangabudlayan ina sang iban, kag nagalaom sila nga ina ila magasto sa pila ka adlaw sa ila palaabuton, kag sila man makakita sang kalipay bunga sang ila balhas kag pagpangabudlay. Father Francis sa liwat, nagatamyaw sa inyo nga tanan, kag nagapaalam sa inyo, kag nagasiling, may God bless us all. Madamo gyud nga salamat, Father Francis, sa mga panugyan sa tunutod nga si Inkar. Kag kabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man, Inkar, sa imong nga sulat, kag sa imong pagsalig sa singatong programa. Kabay nga makatag ini sing kasanag sa imong panghunahuna, kag katawhayan sang imong balatyagon. Aton dumduman permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangupi kita sa iya, ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya, ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Para sa pagsunod sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid perme ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nagka-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo, sa atong programa Ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ak sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi ni gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kasatag dumalahan sang sini nga istasyon sang radyo.
Bombo Radio Philippines. Kabayan nga ang bendisyon sa aton mahal nga makako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sa aton pamilya. Sa gihapon, iniinyo uto di kabyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Agod nga mahanginan kag mainitan, agod nga magmalasang natural, antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ng imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nagkaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree
diri sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones.
Bukod sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang liwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kun ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kun common sa pagtawag jicama o kun Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tubo sa karom o pinarom. Everyone, what matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines, standard time 40 minutes na nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Rio gabi, syudad sang Bacolod, bugos nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Negros Island Region, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 30 sa bulan sang Nobyembre, subong nga tuig 2025. Sa karon, ika-162 nga kaadlawan ni Gat Andres Bonifacio. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. 25 days ang nabilin antis ag adlaw sa Pasko. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas. Kagaron kadto kita sa aton nga mga headlines. Para sa balita lokal, ginpatigayon nga trillion peso March 2.0 sa syudad sa Bacolod gintambungan sang madamo nga mga pumuluyo. Pagdumdum sa Andres Bonifacio Day, nangin madinalagon. Hepe sang Silay City Police Station dagpasalig nga hindi magunta sa paghimo sang tikang agud mapabilin nga drug cleared. Tatlo patay sa aksidente sa Banuan Sala, Castellana. Kagado naman kita sa balita nasyonal. Presidente Bongbong Marcos ginkilala ang hinimuan ni Gat Jose Rizal. Isa ka Pilipino kumpirmado nga napatay sa nagluntad nga dako ang sunog sa Taipo, Hong Kong. Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ginaduso ang pagpain sang pondo para sa rehabilitasyon sa mga LGUs nga apektado sa pagbaha. Para nabad sa balita international, mga napatay bangod sa pagbaha sa Southern Asia, nagdangat na sa masobra 600.
Mga flights gamit ang Airbus sa bugos ng kalibutan nagbalik na sa normal. Para sa balita sa Hinampang, Pilipinas nakuha ang ika-4 na pwesto sa 2025 ASEAN School Games sa Brunei. Balita sa entertainment, Miss Universe 2025 Fatima Bosch kay pagigbahin ng bag-ong journey. Oras sa Bombo Radio Philippines, standard time na 16 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Amoy ato mga kabumong aton nga mga headlines. Kagkaroon ka naman kita sa detalye sa talaga panguna, gaba nga balita. Upod sa inyo nga mga tag-balita. Bombo, Glory Fatal Shari. Kag Bombo, Denver Quijano. Kagkaroon ka kita sa detalye sa talaga panguna nga balita lokal. Madamo ang mga nag-upod sa trilyon peso March 2.0 kasunod man sa panawagan sang obispo sang Diocese of Bacolod sa publiko nga ginpatigayunan sa Bacolod City, Subong nga adlaw Nobyembre 30, 2025. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bishop Patricio Buzon, ini nga pagtililipon ang maghahatag sang oportunidad sa tanan na para makaagom sang hustisya kag tinituyo sini nga mapabutyag ang tingog sang katawhan para sa kaayuhan sang pungsod. Sudo kay Bishop Buzon, sa pagsulbar sang problema sa pungsod hindi lang sa obligasyon sa mga lideres kundi kabahin man ang mga pumuluyo kag nagapanawagan sa pag-isa sa nga tanan agud basulbar ang nagapadayon nga problema sa pungsod. Sa katapusan, panugyan ni Bishop Buzon nga kuntani, malinong kag mataway ang pagtililipon sa trilyon peso March 2.0 para sa ikaayo sang pungsod. Imbitagid nagaagda sa tanan nga kung pwede makaupo sa sini nga trillion march because this is really a call for the common good, for our authorities and all those responsible, but also a call for ourselves to demand what is due to the people, that justice be served, and most of all, that we all unite in solving this problem. Ang gabahin sa payag ni Bishop Patricio Buzon, Bishop of Bacolod. Nangin madinilago ng impatigayon nga programa sa pagselebrar sa ika-162nd o 162 nga kadlaw na Andres Bonifacio sa Andres Bonifacio Elementary School kay nasang aga, Nobyembre 30. Nagtambong sa programa sa Bacolod City Lone District Congressman Albi Benitez, Bacolod City Mayor Greg Gasataya, Bacolod City Vice Mayor Jesus Claudio Pentevilla. Sa interview sa Bombo Radio kay Gamaliel Allen Tiblero, principal sang ABS-1, iya ginapasalamatan nga bisan pa paano nagkoopera sa ilang tiyempo kag nangin madinalagon ang selebrasyon. So diri ginpresentar sa programa ang kabuhi ni Bonifacio kung sa diin gin-highlight ang mga binuhatan sini. Payag ni Tiblero, luyag nila ipakita sa mga kabataan ang unity apisal sa kanilain sang kada isa. Sa mga kabataan, diri ginano namon ang unity, no? Unity amidst diversity para sa pagkakaisa ng lahat. So we can achieve more success through collective efforts and participation of everyone. Ang kabahin sa payag ni Gamaliel Allen Tiblero, ang principal sang ABS-1. Litan kita para sa dugang nga balita lokal, nagpasalig ang Silay City Police Station nga hindi maguntat agud mapabilin nga drug-cleared ang syudad. Madunduman nga gideklarar ang Silay City bilang nagaisanon nga syudad nga drug-cleared na sa Negros Occidental kagabugusan sang Negros Island Region. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay City Police Station, padayon ang pagkandak nila nga mapatuman ang lagi batok sa illegal nga droga. Apang patag sini nga sa padayon nila nga operasyon, wala nagakaulugan nga wala nagid sang droga sa syudad bugod mayara pa sa mga transaksyon nga ginahimo mapasulod sa Silay City. Ini ginakabig nila nga challenge para sa handom nga malimpyuhan ang syudad. Samtang dako man ang pagpasalamat sini sa tanan nga nagbulig sa ilakon sa diin 40% sa ila operasyon na tigayon bangod sa report sang komunidad. Continue to conduct our law enforcement because ang drug-cleared city, na siya, system siya continuous na siya. So we will not let go any information na may ma-report, we will act on it. So padayon na siya ato nga operation. It doesn't mean nga pag declared nga cleared, wala na sang drugs. So ang drugs balan na siya, ga-transcend siya from other place. So ang kabahin sa payag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay City Police Station.
Samtang patayan 3 ka mga lalaki nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga limnon matapos nga magbunggoan na yung 2 ka motorsiklo sa provincial road sa Hacienda Alipuon, Barangay Lalagsan, Manuasan La Castellana, alauna kaina sang kagahon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Romulo Hepilango, ang hepe sa La Castellana Municipal Police Station, ginamaneho ni alias Yongyong Ramonte ang Rusi TC-125, kagang kasi ni Serenan Ilumba alias Itsoy. Ang 2 ang lunsay residente sa sitio Antipulay, Barangay Kabagnaan, Baruasang La Castellana. Samtang ginamaneho naman sa public teacher nga si Vicente Mission, 46 anyos, ang residente sa Barangay Tinungan Isewela, ang itong Kawasaki Fury 125. Nagabiyay padulong sa norte nga direksyon ang Rusi. Samtang padulong naman sa sur ang direksyon sa Kawasaki. Nang bugaan ay ang 2 ka motorsiklo kag nakaangkon sa pila sa ulo ang mga biktima. Gindila ang mga ini sa ospital apang gindila nga dead on arrival. Payag ni Hepilango lunsay nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon ang 3 ka mga biktima. Bali, ano ni siya, ma'am, 3 na ni subong nga counted nga patay. Naton ka vehicle nga nga involved ang Rusi. Gina-drive ni alias Yongyong Ramonte. Tapos ang iya naman nga upod si Renan Ilumba alias Itsoy. Huli sa ila na sugatan na sila pero yung man naka-inom-inom. Control ang nga motor. Yung motor na head-on sila nga collision. Pelango ang pinuno ko ng hepe sa La Castellana Police Station. Nanginibisyonal ang 8 placers ang Custom Broker Licensure Examination 2025 matapos badala sa top officer sa kabudlayan sa pagpangabuhi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Roniza May Raimundo, siya ang pinakamangod sa 5 silang mag-ululutod. Samtang ang Iloy Sini ang naganegosyo sa karinderya kagangamay sini nagatrabaho bilang mekaniko. Sudod rin dagtinguha ini sa pag-eskwela bangod nakita sini kung ano ang kabudlayan nga naagyan sa nga iya ginikanan sa pagpa-eskwela sa ilang tanan. Suno kay Raimundo, wala gid idi sang ideya sa nga kurso nga Custom Administration sa pagsulod sini sa John B. Lacson College Foundation Bacolod. Apang ini ang mas nagtulod pagid sa iya nga magtuon tubtob nga nagraduar ini bilang magna cum laude. Sa masobra 3,000 sila nga nagkuha sang licensure examination, masobra sa 2,000 lang ang nakapasar kag tuman ang kalipay sini nga makasulod sa top 10. So actually, I am the youngest of 5. Okay, And my mom is gakarinderya lang kami. And akong papa is mekaniko. And sa 5 kami na. My 3 older brothers and sisters, dungan sila gin pa college ni mama. And that's why I aim to have an academic scholar to ease the financial burdens of my family and my sister. And amo lang gid na ihambal ko lang kung ma-achieve ko man lang nga makaya ko makakuha academic scholar. Sige lang bisan ang i-pay back is mas kuila kung ako lang ang tulog. Ang mensahe ni Roniza May Raimundo, ang 8 placer sa Custom Broker Licensure Examination. Katapusan niyo sa tungasang kabudlayan, mga salaag pag-antos sa mga katawhan. Pag sa pungsod, gimpahanumdum na Reverend Father Chris Gonzales nga ang Ginoong magabalik, gani utatan na ang mga butang nga mayara sang mahigko nga pagka o mga mahigko. So kay Father Gonzales, ang tao subong ang puro nilang kwarta kag nagabasay ang kalipay sa material nga bagay. Dugang pa nga ang tao ang luyag na nga magka-control sa ila nga kabuhi. Pangit pa sini nga ang kabaturan nga hindi kita ang may control sa tanan kundi ang Dios lamang. Gani kita magahulat kag magpangaman. So diri ang kamatuoran, magapabilin nga ang Dios, ang magabalik kag ang kabuhi nga bag-o yara sa dalanon. Yang payag man sini nga ang spiritual life ang dapat tatagan sa importansya subong nga panahon. Sa piyak nga bahin, ginahay duman ni Father Gonzales ang mga luyag nga mag-upod sa ral subong nga kaina nga magasuksok sang puti bilang simbolo sang kalinong kag paglaom. Nagapanawagan man ini sang malinong kag matawhay nga rally agod nga ipabutsyag ang tingog sang katawhan. Yan mo na gani nga kasakit sa nagakalatabo subong sa aton. Kay matsyag ko ya ang tao yaya puro na lang ya pamakal, pangwarta. Muna lang paminsar sa tao subong pilang makwa kuda. Amo niyo lang tawa bala. Example ining mga nepo babies bala nga ini. Ipadayaw mo pang kinawatan sang tatay mo. Oh nahano na yaman.
Ang kabayin sa homilya ni Reverend Father Chris Gonzalez. Liton kita sa detalye sa balita nasyonal. Ginkilala ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagkabagadian ni Gat Andres Bonifacio, founder sang kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan o KKK. Kadungan sa pagdumdum sang iyay ka 162nd nga birth anniversary subong nga adlaw. Sulod sa presidente, ginpakita ni Bonifacio ang matuod nga pagbaganihan paagi sa iya kaisog kag pagpalangga sa pungsod. Ginaengganyo ni Marcos ang mga Filipino nga sundon si Bonifacio sa paghimo sa mga butang nga makapamaayos sa tanan. Samtang nagpagwa man ang sang iya mensahe ang Vice Presidente kadungan sang adlaw ni Andres Bonifacio. Sa mensahe ni Vice President Sara Duterte, himuon sa mga Filipino nga inspirasyon ang mga hinimuan sang baganihan kadungan sa pagdumdum sang kadlawan sini. Kadungan man sang ika-162nd nga kadlawan ni Andres Bonifacio, ginpatigayon man ang @trillion peso march batok sa korupsyon. Madamo sa mga nakigbahin sa march rally kag pila diri amo sanday Senator Bam Aquino, Senator Kiko Pangilinan kag mamayang liberal party list representative Laila De Lima. Nagupod man si 2018 Miss Universe Catriona Gray sa nasambit nga aktibidad. Samtanging kasubod ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak ang balita nga may overseas Filipino worker nga napatay sa sunog sa Taipo District, Hong Kong. Sa iya po sa anay Twitter o kan sa X, ginkomemar ni Kakdak nga nabaton nila ang impormasyon kagabi. Gilayon nagpadulong si Kakdak sa kaupod kay Overseas Workers Welfare Administrator Pai Kaunan sa balay sa OFW nga nagapalabot sa mensahe din sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginmando man sa presidente nga mahatagan sang assistance ng pamilya sa napatay nga OFW. Ginpabutyag sa nga bata nga luyag niya mangin bumbero agud wala na sa may pamatay sa sunog. Sa latest data nagdangat sa 128 ang napatay kag madamo pa ang missing sa nasunog ang 8 ka apartment blocks nga gina-renovate. Sa impormasyon naman nga nagikan sa Philippine Consulate Hong Kong, 84 na ka mga Filipinos ang safe. Isa ang nasamaran, samtang 7 naman ang padayon na gina-verify. Padayon man ang ginahimong investigasyon sa mga otoridad, agad nga pasabat ang may kahilabtanan sa nagluntad nga sunog. Samtang ginaduso ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ang pagpain sang pundo para sa rehabilitasyon sa mga local government unit nga tuman nga nahalitan sa Bagyong Tino kag uwan paagi sa paghingyo sang aktual nga disaster assessment report salin sa Office of the Civil Defense. Sa iya interpellation para sa ginaduso nga 2026 budget sang Department of National Defense, naghingyo si Lacson sang kopya sang post-disaster needs assessment kag rapid damage needs assessment sa bilang giya sa paghimo sang ginakahinanglan nga mga amendments sa budget bill. Ini ang kasunod sang ginahingyo nga formal nga pagapila sa Malacañang paagi kay Executive Secretary Ralph Recto nga magpain sang pundo para buligan ang mga LGU sa ilang rehabilitations. Dugang pas ni Lacson ginihimo niya ang nasambit nga hingyo bangod hindi pwede maghimo sang amendments ang Senado kag Kongreso kung wala sang data halin sa aktwal nga kahalitan. Sa wala po sa balita national na record ang 5,000 ka mga bagong kaso sa human immune deficiency virus o kon HIV sa Department of Health halin sa Hulyo tubtob Setyembre subong tuig. Ini ang ginpayag ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa diin sunod sa Tiglikom ang pungsod ang nagapangatubang sang HIV outbreak. So sa Tiglikom 30% sa mga bagong kaso ang mas manubo sa edad nga 18 anyos. Nga rason ini ang makaalarma bangod tubtob buhi ini nga treatment o kon pagbulong. Sa Hunyo 2025 nagdangat na sa 148,831 ang kabilugan nga na record nga kaso sa nasabit nga balatian. Nagpaandam si Herbosa nga kung magpadayon ang pagsaka mahimo ini nga magdangat sa 400,000. Samtang kaduhan sa World AIDS Day nanawagan ang Department of Health sa mas madamo ang kabataan nga magpaidanom sa HIV screening kag ginapanawagan sini sa gobyerno nga mas tutukan ang nagsaka nga kadumuon sang kaso. Lito na magita sa detalye sa aton nga balita international. Nagdangat sa masobra 600 ka mga tawo ang napatay bungod sa wala untat nga pagulan nga nagtugas ang lapnagon nga pagbaha kag landslide sa pila ka bahin sang Southern Asia. Ginatudlo nga rason sang baha ang monsoon rain nga masagin pabaskog pa sang mga bagyo. Bangod sini minilyon ang mga individual nga ang naapektuhan sa Indonesia, Malaysia, Thailand kag Sri Lanka. Nagsugod ang mabaskog nga pagtupa sang ulan sa Indonesian island sang
Sumatra kung sa diin naglabot sa 300 ang na-record nga napatay. 160 naman katawo ang ginbawian sang kabuhi sa Thailand kag mayara man sa Malaysia. Sa Sri Lanka, yara sa masobra 130 katawo ang napatay kag 170 pa ang padayon nga ginapangita bangod sa paglaslas sang bagyong Detwa. Kag sa katapusan niya balik international, nagbalik na sa normal ang flight sa mga linibo ka Airbus A320 planes. Nga temporaryo nga ginapang ground kahapon tungod sa warning na makaapekto ang solar radiation sa computers nga nagakontrol sa aeroplano. So sa Airbus nga nakabase sa France, nakalupad na liwat ang nabanda 5,000 ka mga aeroplano sa bugos nga kalibutan nga makaligad matapos ang software update sa ilang computers. So kay French Transport Minister Philippe Tabarot, gamay na lang ang nagkakinansang update. Nagapangayo naman sa pasaylo si Airbus CEO Guillaume Faury sa ilang itawag nga logistical challenges and delays pagkatapos na nagpagawa sila sa recall bulletin. Lito naman kita sa balita sa Inampang, nakuha sang Pilipinas ang kaapat nga pwesto sa 2025 ASEAN School Game, kung sa din mayara sa nga 11 ka gold, kag 10 ka silver, kag 22 ka bronze medal sa multi-sports nga kompetisyon nga ginhiwat sa Brunei. Nakakuha sang gold medal ang atleta nga sanday Julian Kaalita nga may 3,000 meter record. Si Maria Lynette Libranda sang NCR ang nakakuha sang record nga 100 meter hurdles sa 14.20 seconds sa semifinals kag 13.82 sa finals, samtang si Anthony Carriazo ang nagdominar sa lalaki nga may 800 meter kag 1,500 meter nga mga event. Samtang ang lalaki kag babae nga basketball teams ang nag-champion suno kay Department of Education Secretary Sunny Angara. Ang ikaapat nga pwesto nagapakita nga dapat pagpabaskugon ang sports program sa eskwelahan. Luwas sa athletics kag basketball, ang Pilipinas man ang nagpartisipar sa badminton, swimming, netball, pencaksilat, sipak takraw kag wushu. Samtang natapos ang Indonesia nga may 42 ka gold, 30 ka silver, kag 21 ka bronze, kag Thailand nga may 20 golds, 24 silver, kag 26 bronze. Samtang ang Malaysia ang nakakuha sang 14 gold, 16 silvers, kag 27 bronze. Kag sa balita sa entertainment, gipakigbayan ni Miss Universe 2025 Fatima Bosch sang Mexico ang pagbukas ng iyang journey pinagi sa matawag mga scenic view sa Thailand. Sa isa kami mga video gimpayag sa Mexican beauty queen nga hindi niya ma-imagine nga isa lang kagabi sa Thailand ang magapabago sa iyang kabuhi kung sa diin kasugod ang iyang journey bilang Miss Universe 2025. Suno kay Bosch, dalo niya ang titulo sa iya tagapusoan niya puno sa pagpasalamat gani nga sugudan sini ang journey nga may matuod nga commitment sa misyon bilang Miss Universe. Madumduman nga nagdaog si Bosch batok sa 120 ka mga kandidata halin sa nagkalinlain nga pungsod. Samtang si Atisa manalo sa Pilipinas ang Miss Universe third runner-up. Madumduman nga naging kontrobersyal ang Miss Universe 2025 matapos ang alegasyon sa rigid results kaiban pa nga mga issues. Samtang nagpagwa sa ang payag sa social media si Miss Universe Organization President Raul Rocha agod nga klaruhon ang mga nagagwa nga mga balita. Ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Amoy ato mga kabombo amon nga natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo petsa 30 sa bulan sang Nobyembre subong nga tuig 2025. Subong nga adlaw aton ginaselebrar ang ika 162 nga kadlawan ni Gat Andres Bonifacio. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One matter now is this Christmas we share. 25 days na lang ang nabilin antes ang adlaw sa Pasko. This Christmas we share the love. Antes kita magtakop aton danay panambalikan ang aton nga mga headlines. Para sa balita lokal, ginpatigayon nga trillion peso march sa syudad sa Bacolod, gintambungan sang madamo nga pumuluyo. Pagdumdum sa Andres Bonifacio Day, nangin madinalagon. Hepe sang Silay City Police Station nagpasalig nga hindi maguntat sa paghimo sang tikang agod mapabilin nga drug cleared. Tatlo patay sa aksidente sa Banwas ng Lakas, Teliana. Para sa balita nasyonal, Presidente Bongbong Marcos ginkilala ang inimuan ni Gat Andres Bonifacio. Isa ka Filipino kumpirmado nga napatay sa nagdaluntad nga dako nga sunog sa Taipo, Hong Kong. Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ginaduso ang mangin ang pagpaina sang pondo para sa rehabilitasyon sa mga LGUs nga apektado sa pagbaha. Para naman sa balita sa international, mga napatay bangod sa pagbaha sa Southern Asia nagdagat na sa masobra 600.
Mga flights gamit ang Airbus sa bugos ng kalibutan nagbalik na sa normal. Para sa balita sa hinampang, Pilipinas nakuha ang ika-4 nga pwesto sa 2025 ASEAN School Games sa Brunei. Mula sa Entertainment Miss Universe 2025, Fatima Bosch, yung pagigbahin ng bag-ong journey. Oras sa Bombo Radio Philippines, standard time at 36 minutos na nakaligad sa takdaga, alas 6 ang gabi. Standby na kita sa masunod nga programa, ang Bombo Harana kag iban pa. Sa katapusan, kami nyo nangintag balita. Bombo Glory Faisal Shadow. Kag Bombo Denver Kiano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Para naman sa aton nga Bombo News analysis agin padala sa aton maukod gatag palamati nga pagabasahon nga may tigulo revelasyon. Sa kadamo nga problema ang ginatubang sang aton nga nasyon. Mga tao nagaantos sang kapigaduhon. Tama pa kamahal sang mga balaklon. Sweldo ginhawa na nga paigo-igoon. Ginhambal sang isa ka peace rally. Singgitan transparency kag accountability. Apang ang iyang nga revelasyon nag-angkon sa nagkasari-sari nga reaksyon sa mga Pilipinhon. Kung sa presidente siya tani may problema, ginistorya na lang nila nga magpinamilya. Wala man siya gani ginpresentar nga ebidensya. Agud to mapapati ang nagapamati sa iya. Nagatag sang kawyaanan sa aton nga nasyon. Dapat mapamatud-an niya ang iyang mga aligasyon kay base mahulog lang ini sa kutso-kutso agud pasakayan sa mga kontrapartido. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpala sa iyang scientific names, isa ini ka klase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo bala kamo kun diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sang mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sikap cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangos kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kon 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang
sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia. Daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subong man sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blomea balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm,
pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang 4 ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawi. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguot. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man ka-importante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tiun sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea,
cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! O ilaw sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pasakit. Gising at magbango sa pagkagupili, sa pagkatulog, nalupang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dumawi nang mapagtanto mo ang tunay kong Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 54 na ang nakaligad sa takna nga. 4 minutos ang nakaligad sa takna nga. Alas 6 ang gabi, bo. Medyo nalipay ko kay katapusan bulad sa Nobyembre, no? Bo kadasig lang gid sa nadlaw sang aton pag-isip bantay sang binulan ka ginadlaw. Kada Domingo nga aton diri pag inupdanaya diri sa Bombo harana kag iban pa, no? Sliwat ininyo naming alagad ini si Bombo Denver Quijano. Kaupo diri sa aton nga mga gwapo, mapisan, kag talentado, gitarista na kag haranista pa na si Sir Bing Galvan kag si Sir Loloy, no? O kuno sining Ernesto Obensa. No, kamusta kamo mga kabombo? No, kamusta naman ang inyo sining bilog nga semana? Ini nga Domingo aton ginasaulog ika 162nd nga birth anniversary ni Agat Andres Bonifacio, no? Sa ang isang kilala naton nga bayani sang Pilipinas, no? Kagasubong man
pagpatigayon kay no sang trilyon na peso March 2.0 nga naging madinalagon, matawhay, wala sang kinagamo nga natabo sa may bahin sang Bacolod Public Plaza sa may replika nga bahin, no. Ining mga kabombo naton nga nag-join, no, mayugid nga nagsunod, no, sa mga pagsulundan sa mga pulisiya sang kapulisan ang mga bawal kay hindi dapat himuon when it comes sa may gapatigayon sinisang rally protest, no. Kasubong man nga may ramadara nga ginahiwat sa may bahin sang Upper East, no, ang ining Jesus Reigns iniya akan ini siya at pag tipon-tipon sang mga Kristohanon man, no, nga butang dira, no. Kahop nga maging madinalagon man inadra ang ginapatigayon, no. Kamustahon naton diri ang aton nga mga mapisan na kag magupuhon naton nga mga gitarista, galarista. Taybing, kamusta ka? Kamusta mo bilog nga semana? Yes, mga bisi mabubudin pero kasama mga soke sa kanginan. Ako yati usually every Sunday nauna ko na yang pagsimba. Pagkatapos sa simbahan, pagkatapos sa kapihan. Tapos sa kapihan, naman sa nang Dogalanay, tapos hapon na yan. Hapon na yan. Sa amon mga soke, request lang mo dire kay amon gid. I-try nga ma-play para malipay maka mo. Sa liwat mga gabi sa amon mga soke. Yes, tayo na misto, kamusta kaya? Salamat sa Ginoo nga ginaubayan sa pagpagkamaestro na kinabuhi alam niya o respeto. Nagdilitan magmulauton. Kasi yung pagbalik, dilitan may mula, hindi madula. Yes, good. Yeah, malayo ka man lawig niya kabuhi. Ano ka lawig na gusto mo? Ang yan ang pagbuot mo ito. Mo gid na dapat, no? Ang yang will be done, no? Ako niya lawig man kabuhi, kag mayong lawas. Nga? Nga. Unahan na lang ang nga. Mayo nga lawas. Ay, lawas nga. Nga. Sige, para susundan ni dayon na moderate lang kita, no? Moderate so nata sa aton nga una-una nga gitaranista dri. Bumukim okay to ilang monitor, no? Ma-moderate lang ta, no? Moderate so na kita sa aton nga una haranista diri, no, nga si Sir Ed Sulado, no, madabo sa mga nagaulat nga magpamati sang iya sining tingog. Mayong gabi man sa aton nga Facebook live viewers, labi na gid kay Ma'am Maylin Dr. Prado, kag sa tanan ko nga gitarista mayong gabi dira. Haranista pamati lang ko through Bombo mobile apps. And Sir Dominic Canyo, mayong gabi madara sa imo. Mayo gid nga naumpawada sa nga baha dira sa Barangay 35. Padayon lang ang pagpamati diri kag sa aton nga mga tagpalamati through sa radio kag sa tanang mga labutan sa aton nga frequency. Ari na sa aton nga Studio B, si Sir Ed Solano pamatian ta diri ang iyang ambahanon nga gindala. All right. You gave your hands to me, and then you said hello, and I can hardly speak. My heart is beating slow, and anyone who can you think you know me well, but you don't know me. No, you don't know the one who dreams of you at night and longs to kiss your lips and longs to hold you tight. To you I'm just a friend, that's all I've ever been, 'cause you don't know me. For I'll never knew the art of making love to my heart aches with love for you. A friend
I let my chance go by. The chance you might have loved me too. You gave your hands and then you say goodbye. I watch you walk away besides the lucky guy. You'll never, never know the one who loved you so. No, you don't. With love for you, I pray and sigh. I let my chance go by, the chance you might have loved me too. You give your hands to me, and then you say goodbye. I watch you walk away besides the lucky guy. You'll never, never know the one who loved you so. No, you don't know me. Dira sa Sinda Hinikayan, Barangay sa Pilubis, ginatamyaw ko dira si Agripina Antonilla, Jimmy Obana, Alex Extremadura, Rinaldo Duco Jr., Jumari Cardenas, Sonia Duco, Armin Solano, Kit Solano, Nining Tubira Paktaw sang Manapla, Imi Solano, sila singhid sang Ibig Karuna, kag Ju Hunsa, ang nagapanamyaw, Ed Solano kag Merle Solano. Madamo nga salamat sa kaya Sir Ed Solano sa ring first nga ambahan non nga gindala diri do. Liog man ta dira abi kay Ma'am Wilgina Pacquiao din Sir Ed no. Sa Ma'am Wilgina, pwede ka na didiren ka mat-amat sulod no. Kag sa aton nga tagpalamati sa true Facebook Live, Ma'am Lorena Presiona Gargaliano, good evening Bombo Denver. Ginatamyaw dira nato no si Saldi Medel kag Marita ba avid listeners ang Bombo harana mayong gabi dira sa inyo no. Kag kay Sir Bibot Ombion, Bombo Denver, good evening Paliog Turag Soy. Ari kami sa Mansilingan nagapamati. Salamat gid. Mayong gabi dira no sa mga taga Barangay Mansilingan. Kag ginatamyaw man dira naton si Roberto Villar and family, Alejandro Ticar and family, Bernabe Garino and family, Nemenyo family, Elvina Morales and family from Caliban Isday Church. God bless gid sa inyo. May gabi dira kag ginatamyaw man dira naton si Boy Boy sa City Rice Morsha kag sa mga tinawo ya sa tanan kag subong man sa MMBC Bike Club ang nagapanamyaw si Lolo Yuben sa mayong gabi dira sa inyo. Pamatian ta naman diri si Ma'am Wilgina Pacquiao sa diri nga ambanon nga gindala. Simulat sa pool, mahal kita, lalalaman mo, walang sa loob ko, naniiwanan mo, Ako'y hanggang wakas, bakit biglang ang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala man ako. Kung ligaya ka sa piling ng iba,
ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata, mayroon bang luha? May hinanakit ba ako sa'yo? Sa palagay kong nawala, ginusto mong magkamalay. Wala akong magagawa kung lumigaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. Simula sa mahal ka, lalalaman mo. Walang sarili ko, naiiwanan mo. Mula ko'y hanggang wakas, bakit lang ang nagbago? Pala kayo lamang pala, naniwala man ako. Kung lumigaya ka sa piling ng iba, ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. Kung lumigaya ka sa piling ng iba. Manamyaw ko diha sang ako ang kabataan kay Johnny Diamante, kay Linlin Diamante, kay Gamay Ubinsa, kay Tingboy Ubinsa, o kay Daylatong. May gabi mo diha, day. O manamyaw ko diha sa abuanan kay Linda Parcon, day. Agban happy birthday ni mo yas Martes. O malagaw kami da. O manamyaw ko diha sang akong mama dito sa Calatrava. Ma, maing gabi diha, ma. O makanto ka diri sa Pizza City. O may gabi na lang diha sa tanan na lang nga nakabati na mo dira sa Bumbo Radio. Panamyaw ko diha sa tanan-tanan yun. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante sa Radyo Bumbo. May gabi. Madamo nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao sa sinadiri nga gindalag nga ambahanon. Typing may patamyaw ka dira? May natamyaw ko sa mga gabi. Attorney Bimbo Labidis, Baling Tihano, si Janet Master Sangkasag, subaman kay Sir Victor Perwa, kay amigo kong gwapo, Ed Lopez, tanan mga tropa tanan sang una. Ed, mga gabi da sa imo. Yes. No, madam, gabi dira sa inyo sa tanan. Kag ginatamyaw dira namon si si Nanay Elsa Arcinas, mayong gabi dira sa imo, nanay, no? Hope nga mayo lang dira imo nga pamati. Si Ma'am Lorena nag-request wonderful tonight, no? God bless you, may gabi man dira sa imo man. Sa kaya Wendy Palaganas, kag na tamyaw dira ang family Pahaganas, no? I mean Pahaganas gali. Sir Ray David, pwede ka na diri ka matamat sulod. Sir Ray David,
amat-amat adri sulod. Kag kay Sir Kent Bulaka Wanisa, mayong gabi madra sa imo, mayo lang dra nga pagpamati sa barangay Handumanan Zone 8. Kag ginatamyaw ni Sir Kent sa barangay Araala, Carlota City, ang Bulaka family kag Gregorio family, kay Choydan Bulaka, Neneng Bulaka, kag sa Talisay, Minlo Talisay, kay Choy Tony Wanisa, Chay Fi Wanisa, Madam Gid Gaslabat. You're always welcome, Sir Kent, no? Kag kay PJ Samson, mayong gabi dira ga request ni ginag-request sa ina nga ako, ikaw ang ligaya ko para sa tanan nga tagasan Enrique Ilabina sa kay Tugoy Sotana, Jimmy Malagan, kag Sir Dennis Istoya. Salamat gid. Paniwan naton ma'am nga ma-play ina mama. Pamatihan ta naman diri si Sir Ray David sa nga ambanon nga gindala. That I find with you every time, no other lips could warm you come, for I was born in your case, forever new. I was blessed with love to love you. Feel the moon, the star above you. Feel the moon, the star, silver shine. Panamya ko dira sa siyudad San Silay, Anolo David, Armin David, Patricia Solano, Junior Solano, Gibing Solano, Rambanes, Tito Zapatero, Hilod Agolino, Marisa Olvido, Naldo Ansunya Duco, Sheila de la Cruz Singed, Fred Tris Reyes, Daniel Ambibing Lapis, Dionisio Katubay, Anaga Panamyaw, Ray David, Basta Harana, Bumbo! Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David. Baka namin ito sa imong extra, wow. Basta Harana, Bumbo! Mayo gid, no? Mayo to si Ma'am Bilyaran na to. Next, nalag na tayo Ma'am Bilyaran. Kag mayang gabi man kay Tibong Galyo. May gabi dira si mo mayo lang nga pagpamati. Kag ni kay Nisa Galyo mayang gabi dira. Kay Leo Digario Cadosale mayang gabi doon sa imo.
paborito kay number 1 per may mayagid sir nga pag-pamati. Kay Ma'am Anisita Gamboa mayong gabi dira sa imo, ginagreet na tatanda si Julian Roquero, Charis Paul Gamboa, Glory Rolando kag sino ni gani? Glory Rolando, si Janyoso, Maria Luisa Avelino, Roldan, ang request ko, it's hard to forget on memories of our dreams. Salamat kid Bombo, Denver. Sa kay Ma'am Lona Ligbogot, mayong gabi man dira, ginatamyaw naton dira, ang nga bana, si Ma'am Eliseo, si Sir Eliseo Bugot, nga taga Sindanaga, Barangay Bagtik, Silay City, kagaliw ko, request ang bana ko sang guba, ang dugan ko, madamo gid nga salamat. Sir Kent, Bulaka, gina-request niyang Dandan Suy para kay Choi Dan. Bulaka, duwa na nag-request ang Dandan Suy. Sige, pamatihan ta naman diri si Ma'am Josephine Villaran. ginatamyaw ko lang sa manakla si Mr. Fidel Martinez kag si Alex Martinez sa Villa Esperanza ginatamyaw ko man dira sa Villa Lourdes gali ginatamyaw ko man si Merle kag si Villa kag ang pamilya si Villa kag ang iya kabataan dira nga nagapamatikit mayong gabi sa Talok gali ginatamyaw ko nga akong mga utod mayong gabi sa inyo tanan kag karon naman ako. Madamo nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran. Kag taybing may nga kada pa namyo mo?
May kabilang sa mga amigo tada sa plaza, Porton Almunia, Iba Almunia, so man kay Rudy Parinyo, amigo ko da. Rudy Amantok, Norbing Soto sa Barangay San Fernando, Rudy Panagsagan, kag-angi, riba ko mga katropa ko sa plaza. Mayong gabi sa inyo. Yes, mayong gabi dira sa inyo sa tanan. Labi na gid kay Telo Langero. Mayong gabi Sir Denver, monitor sila nini. Mayong gabi dira no? Kay Nini, Cristel, Kim and Joy Langrio, no? Mayong gabi dira sa inyo tanan. Kay Sir JF Salgado, mayong gabi man dira sa imo no, ginatamyaw ya dira. Iya nga Iloy no, si Mama Filia Salgado kag si Papa Tong Salgado sa Hacienda na Pilas 1, Barangay Ilo, Pesilay City. Maayo lang nga pagpamati sa Bombo Radio sa kag salamat sa pagpanamyaw. May gabi dira no, ang Salgado family. Sir Thelo Langrio, mayong gabi man dira kay Mary Liboon nga nagapamati man. Ma'am Mary Liboon, may lang dira nga pagpamati Sir Mark, mayong gabi Bombo Denver, panamyaw tani sila nanay si Rosemary Pasilan kag tatay Kototo Pasilan from Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bago City. May lang nga pagpamati dira sa siyudad sang Bago. Subong pamatian dira man si Sir Ernesto Bensa ang dandan ato ragsoy no, to ang ginado ragsoy kag dandansoy bebe. Pamatian ta. Okay, pamiyor ko na si Brad Junior da, GR sa kuan sa Alangilan. Pagkag iyang asawa da, mga Rimada, pamilya Rimada. Salamat sa inyong pagpamati da, damo ni pumati sa aton Alangilan gali. Okay na.
Yes, no, mandamo nga salamat sa Sir Ernesto Bensa sa iya sining pagkanta sa nag-request diri nga Turag Soya. Subong man mayong gabi dra sa Barangay Iglawaan panamya dra si Kapitan Ronnie Espigol kag Juliet Espigol kag sa tanan nga kagawad sa Iglawaan no. Kag kay Ma'am Sonia Doco mayong gabi dra ginatamilan dra kay Ed Solado kag Merly Solano, Ray David kag Ronaldo Doco. God bless sa imo halin sa kay Ma'am Sonia Doco. Sa next naton dre si Ma'am Telma Santowa. Pwede ka na diri ka matamat sulod. Sir Mark, mayong gabi, Bombo Denver, patamiyaw ko tani sila Nanay Rosemary kag Pasilan, kag tatay ko Toto Pasilan, from Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bago City. Mayroon lang kapag pamati. Sir Bibo Tumbion, thank you so much for playing. God bless sa inyo tanan, kag duha ka gitarista nga nagakanta. See you all next Sunday! Sige, ari na si Ma'am Talma Santowa. Pamatian ta diri naman ang iyang ambanan. Ginatamyaw ko dira sa Fiesta kagabi nga ako ni Hado Michael Advincula, si Salazar Bubit, si Heldrin Salazar, si Gomez, si Nina Maricel Gomez, Bermillo family, kag sa tanan-tanan nga nagapamati. Ano naman ang iba na. Ang panamyaw, si Telma Gomez Santua, sa ang Bombo Radio, fast, right, accurate, consisting in Bacolod City. Thank you very much. Yes, yeah. Madamo nga, salamat kay Ma'am Telma Santowa sa diri nga gindala nga ambahanon, no? Next naton dara si Sir Ed Revillo. Pwede ka na diri ka matamat sulod. Kaga ginatamyaw dira naton no ang si Gamay Obensa, Tikboy Obensa, Bibi Obensa, Johnny Diamante, Linlen Diamante, Rimi Nansan, Clarita Nansan, Felicidad Villesa, kag Linda Parcon no. Siliwat no si Sir Ed Revillo, pwede ka na diri ka matamat sulod no para sa imong ambahanon. Kag ginatamyaw man ang family Diamante, family Pacquiao, family Villesa, si kag sa Barangay Malasaging Escalante panamyo da si Romeo Hipolito, Nelly Hopilito,
Hipolito. Melody Dinola na Pasito Tino mayong gabi mandira sa inyo. Family Arteola, Miriam Arteola, si Ches kag si Jedi mayong gabi dira. Family Bilyesa, si Miriam Bilyesa, Carmelina Bilyesa, Allen Bilyesa, kag si Aljon Bilyesa, kag si Merlam, Merly, o kon Merla Bilyesa, no? Si Johnny De La Cruz mayong gabi mandira sa imo. So karon upod na nato na diri si Sir Ed Mundo Revillo pamatian ta diri ang iya nga ambahanon nga gindala. Samya ko na sa balay sa happy birthday landa sa imo diya sa ako numakada kay Ruben Revillo. May landa nyo nga pag-iwat sa inyong birthday. Hindi pa ang panem nyo, hindi papan nyo. Sa kali sa Santo Rosario, ginatamya kumandang ako na mo si Francisco Greyos. Kap may landang kap isi mo, kag subong man sa Kainday Amalia. Kag sa mga pamilya de la Cruz, kag pamilya Istigol, mailan na nga pagpamati ang nagapanamyaw si Edmundo Revillo. Sa Bombo, basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat sa kay Sir Edmundo Revillo. Tahibing ang panamyaw mo dira. Ay natamyaman sa mga gabi dira sa mga Tony Aguilar, Pedro Burgos, Joning Edofado, Pedro Dispe, sa bumansa kay Graciano Balibor, San Belgad, kay Mrs. niya, si Dakdak mga gabida sa imo. Si Mimi Perdegueros, Inday Emilia Perdegueros, kag Joel Perdegueros. Tanan mga kalisaynon dira sa may o tanan kilala nyo da si Inday Maribik. Mayang gabi. Mayang gabi, Gido. Kag antes kita magasunod sa magakanta, ato na nay pamatian ang mga importante nga mga panumdum. Standby.
publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette.
Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake. Standard time 41 minuto ang nakaligad sa takna gala 7 sang gabi sa aton nga pagpadayon diri nga pagpangalagad diri sa Bombo Harana kag iban pa ato naman pamatian diri ang ambahanon nga pagadalon ni Sir Bing Galban. Ikaw ang ligaya ko request. Ikaw ang ligaya ko, panaligan mo o giliw ko. Ngayon at magpakailanman ang ating pag-ibig di magbabago. Ika'y ay umasarin, sa suyo ay di magtataksin. Kahit buhay ay matitil, ang iyong pagmamahal di magmamaliw. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan, labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siya ang lahat sa buhay ko. At kung nasa kandungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa iyo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan, na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siya ang lahat sa buhay ko. At kung nasa kandungan ko,
langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa iyo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Ginatamyaw ko dira sa mayong gabigid si Inday Emily Narciso. Inday Emily ba namin? Inday Emily kay Bire Sincere kung unfriendly. Day mga gabi sa Inday Emily Narciso. Si Inday Rosalinda Mala sa Paglawag Village. Hector Arana sa Carmela Valley Extension. Sumama sa Kasunto. Si Inday Lydia Espacio. Kay Bridget Padilla, Kagawad Espino, Galisan Sun 16, kaga si sa pakespasyo kita ba gapatamyawan ang biker nga espasyo la ang gabida sa inyo sa Soto. No, madamo nga salamat kay Sir Bing Galvan sa adring ambahanon nga gindala. Aton man ginapatawagan si liwat dira si Sir Ed Solano, pwede ka na diri kabalik para magkanta sa imo ambahanon ikaduha. Kag sa aton nga tagpalamati, tagtumalanaw man sa aton nga Facebook Live viewers sa Bombo Radio, ang Bombo Bacolod Newsroom, no, muna itong ginagamit sa karon nga pag-live sa Facebook, no. Sa liwat ang Bombo Bacolod Newsroom, diri kita nag-live through Facebook. Mayong gabi man kay Angelo sa Tokia Ligaspe, nag-request ini, no, sa Carmelita si Tatay Bing makanta. Tatay Bing, ikaw ano ni makanta sang gin-request nga Carmelita kay gapamati gid si Papa ko Pacifico sa Tokia sa Kalatungon Magbalyo Kabangkalan City. Wow. Mayong God bless gid sa inyo sa tanan. Request ko Carmelita, damo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod. God bless inyo tanan. Kag Carmelita sir. Yes, ato na to karon sa sunod, no. Maka-chimpo si Sir Bing Galvan. Sa karon pamatian ta diri si Sir Ed Solano sa iya sining ambanon nga pagadalon. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat ng ibigin mo ako. Ang lahat ng aking pangarap natupad na dahil sa'yo. Ang puso ko'y ginising sa tamis na iyong pag-ibig. Nakaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay mayroong buhay, sa piling mo ay di ako nag-isa. Ang langit ay abong kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay mayroong buhay, sa piling mo ay di ako nag-isa. Ang langit ay abong kamay kapag kapiling ka, sinta.
ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligaya, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay merong buhay, sa piling mo ay di ako nag-isa. Ang langit ay abong kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay merong buhay, sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abong kamay kapag kapiling ka, sinta. Ang langit ay abong kamay kapag kapiling ka, sinta. Dira sa sudad sang Talisay, ginatamyaw ta dira si Pare Tony Aguilar, Rogelio Bahon, June Balsina, Didit Bayuna, Nelly Sinatin sang Silay, Bob Agulino, Ninit Ruo Tiongko, Ma'am Delia Maranday, Pariboy Padillos, kag Rose Pabun, ang nagabaramyaw Patricia Solano, kag Chris Solano. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano sa iya sini nga ambahanon nga gindala diri no. Next naton dra si Ma'am Wilgina Pacquiao. Pidi ka na diri ka matamat no Sir Ed, lugtod kay Ma'am Wilgina. Taybing may pambili nga patapatam nimo. Yes, dira sa Sunpordeno may kabilang sa kay Bernie Solitario, Johnny Malaga, Pari Ponso Britanya, Alan Casiano kag amigo kong gwapo ang bigote may korte, Pari Edwin Sisbrinyo sang Son 14. Mayong gabi sa inyo dira. Yes, mayong gabi dira sa inyo sa tanan. Sa karon pamatian tanan diri ang ambahanon nga gindala ni Ma'am Wilgina Pacquiao.
day kaburnay magabi diha day. O manamyaw ko kay happy birthday Inday Indrisa. O Indrisa Rebelio, Robin Rebelio, o kay Toteng, o kay Inday Rosalinda, mga pamilya Rebelio, pamilya Bilyesa, o manamyaw ko pamilya Pirida, pamilya Diamante o pamilya Ubinsa. O sa Bumbo Radio number 1 ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. May gabi. Madamo nga salamat kay Ma'am Wilgina Diamante sa diri nga ambahanon nga ginaadala no. Next naton ra si Sir Luloy Obensa may nag-request di ginatalagsoy dandansoy. Makayaan mo? Hindi mo. Ano yung mga kantaw niya? Ano? Sige. Nabugay, no? Pamatihan ta na ang ambanon niya gindala ni Sir Loloy. Perde kami. Kaya mo. Iloto nag-request mo. Nagpumati na ako kada.
Iglado na sa Iglawan, Bariglawan, sa Talutong. Marami higing salamat ay pumamati. Damos na karong kasinaglaw sila sinaot mo. Okay. Sige. Nakatamyo si Luloy. Ubin sa Bumbo Radio number 1. Maraming salamat sa inyo pumati na. Tapos ako lupis kayo na sa Iglawan. Sa Wani Kaliban. Okay. Taibing, mo pa namiyaya? May gabi man sa taga Son Alibino, Olian Sian, Nelson Reveles, Bobby Ramirez, Didit Bayona, nalipatan ko dit ang lista ko sa mga official sa Son 11 kay Kistan Lagapon daw imbitado man tato perti ka sa jagin. Nalipatan ko sa Dason lang, Libo Viterbias, Danilo Vicentino kag si Purboy Kinkero ba mo ni mga gwapo sa Son 5 mayong gapita sa inyo. Sige. Kasi natin ganito Dason tayo naglumpat ko la. Naglumpat ko no? Tilma. Nakakanta na si Ma'am Josephine? Kaysa pala. Ay, si Bilaran mo, ba? So, yes, panawagan natin si Ma'am Josephine. Naglumpat ko. Kay Sir Rick David. Sige. Ma'am Josephine Villaran, pwede ka na diri ka mata-mata sulod, no? Kaya sa aton nga Facebook Live viewers man. Sir Kenneth Cañete, mayong gabi dira sa inyo. May lang nga pagpamati dira sa Sarabia, dira sa Ibi, Magalona. Ginagreet nila niya si Ma'am Jimenia Gallego, ang mga manugtakwayas ang lulubkon, kag Nanay Morita sang Hacienda Katumbal, Sarabia. No? May gabi dira sa inyo. Request lang ko sang Lorena by Willie Gartem. Lorena. Dagan, meron pa di, oh? Ma'am, Sir Angelo, no? Next na to, na nakalista na, nakalinya na di. Si Sir Bing Galvan, no? Matamato na to, kay may naka-inline nga mga haranista naton ulat-ulat na kita dira, no? Nga ma-play naton ina kung madala sa kanta sang mga haranista naton. Subong man kay Ma'am Flora Flores ginsataw may gabi dira sa inyo, ginagreet naton dira. Labi na gid si Reverend Father Geoffrey Flores, si Nanay Nilia Flores, iya nga bana si Ma'am Sir Sandro ginsataw, Tatay Abelardo kag Nanay Angelita ginsataw, gina-request of Frolina. Salamat gid. Pamatian na naman ang ambahadon nga gidala diri ni Ma'am Josephine Villaran. Pagkasilang
ni Jimmy kag ni Ilsa sa Bonifacio Iloilo ngayong gabi lang sa inyo. Kag sa tanan-tanan nga nakabati si Inday Jean sang Lambunaw mayong gabi, sa kay Jean sang Dumaraw mayong gabi man. Si Bianca sa La Carlota City, Sister Norma mayong gabi sa inyo. Kag sa tanan-tanan nga nagapamati kag nagalantaw sa live mayong gabi kaninyong tanan. Madamo nga salamat sa kay Ma'am Josephine Villaran, kay Sir Ray David. No, kada si Sir Ray David anay? Arbilloro. Si Sir Ray David, no? Away siya kakanta, ginumpatan si Lolo. Ito din ako after ni Ma'am Melgina. No? Again na. Tapos sa ni Ma'am Melgina, ikaw? Oo. Nakakasala, o diba? So, pasensya gida. Happy 84th birthday sa kayo si Pepeng Pindon sa Hacienda Lulubcon sa Rabia, no? Nets Kaburnay, may gabi dira si mo ma'am, no? Pa-request matter nga gugma. Salamat na makanta si Josephine. Karon mama, testingan naton. Pamatian ta naman si Sir Ray David sa ambanon nga gindala. Malilimutan ko pa ba ang maligayang araw natin nagdaan, habang ako'y nag-isang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw, ang ating sinuan walang kasintay. Sa gunita pala ay ubod ng pait, ang nagtampong pag-ibig ko'y di ko batid. Kung minsan pang magbabalik, kaya wala nag-uubig sa dibdib, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong ako'y nang mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw natin nagdaan, habang ako'y nag-isang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw, habang ako'y nag-isang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw. Inapanamya ko dira sa siyudad San Silay, Dilya Malanday, Ninoy Diliro, Ninit Ruho Tyungko, Halanain, Buyit Labasiro, Tuto Tupas, Tabuyhain, Alan Andrada, Pipingsiana, Bobby Flores, Pupuyain, Nick Brady, Encarnadia Solano Tupas, Anagapanamyaw, Ridabid, Basta Harana, number 1 sa Negros Island. Madamo nga salamat sa kay Sir Ray David. Sa iya sila diri nga ambahanon nga gindala. No, liog man tadaden kay Talma Santawa Sir Ray, no? Ay siya ni maga sudod kanta la. Daros duson tanan ni Akay para madamo pagid nga makakanta, no. Taybing may nabilin ka ba dira? May jute pa di, may bilang sa kay Bert Miares, Dodoy Apolinario, Larry Delgado, Grace Delgado, si Boy Nadine Baganya, kag Hiner Britannico, tanan mga katropa ko na sa Talisay, sa Pizza Jeski ng aton nga party. So prepare ka mo kay ang sinaot siniberte.
Magabi sa inyo. Sige. Sa karon upod na naton si Ma'am Telma Santoa. Pamatihan ta naman diri ang iyang ambanon nga gindala. Bakit ikaw pa, Jimmy? Bakit ikaw pa ang hinahanap? Bakit ikaw pa ang hinihintay ko? Bakit ikaw pa ang iniisip ko? Bakit ikaw pa ang minahal ko? Bakit sa'yo ko nadarama ito? Ligayang hindi mapaparisan. Bakit ang pintig niya'y aking puso ay titigil pag di ka na tanaw? Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako'y nasasaktan kapag mayroong naririnig? Bakit ikaw ang minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking puso? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw ba ang hinahanap ko? Bakit ikaw pa ang hinihintay ko? Bakit ikaw pa ang iniisip ko? Bakit ikaw pa ang minahal ko? Bakit sa'yo ko nadarama ito? Ligayang hindi mapaparisan. Bakit ang pintig nyaring aking puso ay tumitigil pag di ka natanaw? Bakit hindi mapalagay kapag ikaw dumarating? Bakit ikaw nasasaktan kapag mayroong narinig? Bakit ikaw ang minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking puso? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw pa? Bakit ikaw mahal? Tamiyawa. Yan tamiyaw. Basta. Sandro. Natamyaw dira no, buti kinamo. Si Adet. Si Bukay Binamin. Okay? Bermihot. Eldrin Salazar. Then Bermijo Pamili. Roy ano na? Roy Roldan. Si Tony Aguilar, my best friend. Si Mildred Aguilar, Lolit Flores. At tundi. Si Basyon Chulo. Si Santo Wahiro. Nga po kung nga guwapo. Si... Hindi mo ito ginabang sulat na mo na tandaan mo na. Sino nagsulat daw? Sino ano nakadeba ng sulat mo? Hindi nga kita.
Kadako sino. Ang madumduman mo lang Yan nila. Very new family. Sino naman? Si Hadaan Permiho, si Macau, si Mila Gomez, si Nina Gomez, si Mila Serino, si Cora Marie. Ay, salamat kay si Jerry Caras. Ay, salamat din sa akong apo nga ginulong niya ko isang motor sa mong radyo at ang bulong nga nilipatan kong dulong nga mandi. Ang nagapanamiyaw si Telma Gomez Santua. Mayong gabisanan, basta radyo Bumbo number 1. May gwapo nga host naman. Sige. Madamo nga salamat kay Ma'am Telma Santua sa sining nga ambahanon nga gindala. Mayong gabi man sa kay Sir Conrado Lobaton. Good evening. Greet lang ang Lobaton, Legarde, Divina Gracia, and Blanco family. Negros Wide, Abilis Cadiz, Ogyo, and Cadiz Don. Mayong gabi man dira sa Granville Subdivision, Barangay Daga, Syudad San Cadiz. May lang dira nga pagpamati, Sir Lobaton. Subong si Ed Revillo ang panawagan naton dira. Si Sir Edmundo Revillo, pwede ka na diri ka amat-amat sulod, no? Sir Edmundo Revillo. Taybing, ang nabilin mo pagkita lang ang panamyaw? Ang inatamyaw dito sa silay, no, bawari na mga kumpari kong wapo, si Marie Inisita Lima, Dino Espirito, Prince Ron de Maskerban, pare Oka Mugato, pare Kit Solano, kagda sa bangga doon si Marie Bergigol Matico, si Maya dira nagapamunderman sa aton, kag si pare Fredo Aloado nagapamati man dira. May gabi sa taga-bangga dosi. Yes, may gabi dira sa inyo, no. Kag sa karon ari na si Sir Edmundo Revillo pamatian na diri ag iya nga ambanon nga gindala. Mama. Gol. Inatamyaw ko na si Maria Gloria, mahalan na nga pagpamati Maria. Sa buong bumbora na.
Kag dagali sa barangay Talutog, ginatamyaw kumanda si Palong World kag si Inday Maylin Bilyisa. Kag si Malilore, mari mailanda maring pagpamati ang nagapanamyaw si Pare Mundo Rebilla. Sa Bombo, basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat sa kay Sir Edmundo Revillo. Next nato na magkakanta ang aton diri nga haranista, si Sir Bing Galvan. Pamatian ta. Kung tayo'y matanda na, sana ay di tayo'y magbago. Kailanman, nasaan man, yan ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako hanggang at yakapin? Oh, hanggang sa pagtanda natin, ang aking pangako, kung ako pa kaya ibigin mo. Kahit maputi na ang pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo manangarap ng nakaraan natin. Ang ating naglipas ay ibabalik natin. Oh, paalaala ko sa'yo ang aking pangako, kung ako pa kaya ibigin mo. Kahit maputi na ang buhok ko. Makuha mo ba kaya ako akan at yakapin? Oh, hanggang sa pagtanda natin, ang aking pangako, kung ako pa kaya ibigin mo. Kahit maputi na ang buhok ko, ang aking pangako, kung ako pa kaya ibigin mo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ginalag ko to sa mga senior nga hindi pa ya puti ang buhok. Hindi tayo magpa-tibok lugumon ta para mag-itom. Sanaran mga katropa ko da ang aton partiya sa September 10. So tingwa ka mo kay maamot-amot kita ka magsinadya sa mga katropa ko sa senior citizen plus sa group. Natamyaw kuwid ka mo mayong gabi sa tanan. Madamo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan. Saya sinadiri nga gindala nga ambahanon, no? Kaga sa balik kita kay Sir Ed sa Solado. Sa sining ambahan para si Katato diri. Samtang mayong gabi man sa kay Edelina Labrador Claridad. Mayong gabi Bombo Denver, please tamya ko ang three brothers, Edmundo, Alan, Alex Claridad.
sa Barangay Tabunan bago gapamatigid sa Ranas Subong Salamat gid. Si Nonoy Rotoong, good evening Bombo Denver, paliog ko patukar sang kampo ni Ladyo. Request ni sang hinablos ko si Joshua Tuong sa Barangay Kabakungan na tiway thank you gid. Subong nga rin na si Sir Edmundo Solano sa siring ambahan kagindala. Igol Mirror. Igol Mirror. Dito sa pitong sa tabi ng buyan, may mga kasaysayan akong nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-ausapan lang, yudilihaw, walang lapis, walang tulang. May isang munting tindahan sa bukana ng umbuyan at sa kanto ng kalye pitong gatang. Ito ay nag-uumpukan ang ilang pilyong istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-ausapan lang, idilihong walang labis, walang kulang. Ngunit bakit mayroong tao na katulad kong osyoso at sa buhay ng kapwa'y usisero? Kung pikon ang iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa ulo. Ito ay hindi chismis, pag-ausapan lang, yudilehong walang labis, walang kulang. Iyodole, o adinole, adinole, o ondole. Iyodole, o adinole, imposible ang maglihim kung ikaw ay mayroong sikip sa pitong gatong lahat naririnig. Kung ibig kong mabuhay ng tahimik na tahimik, magpantay-pantayan ka bawat saglit. Ito ay hindi chismis na pakausapan lang, yudilihong walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Ito na may bunga nangyaring isip. Ang pitong gatang kailan may gunit ang di mawawaglit. Kagarito ang aking iniibig. Iyodole, adinole, adinole, ondole. Iyodole, adinole, adinole, ondole. Ginatamyo tadira si Nini Josinilla si Boy Hinunan. Salamat yun. Madamo nga salamat sa kay Sir Ed Solano sa iya sining ambahanon nga gindala. Antes kita magasunod sa magakantato na pamatian ang mga importante nga mga panumdum. Standby. Food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke.
Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo.
Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Nakakadto na blaka mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest ancestral house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay tang nakaligad sa Takdaga, alas 8 sang gabi, padayon diri ang aton nga pagpangalaga diri sa Bombo Arana kag iban pa. Kasubong kaupod naman naton si Mamuel Gina Pacquiao sa dring ambanon aton pamatian. Walay makalabaw, mga halok nga dili hitugma. Sayot ka na, unya balik nga rin. Sayot ka na, unya balik nga rin. Gabi dahaderiyo, gitamyo taka o may gabi po dahaday bukay. Ko nanamyo ko kunimo.
O manamyaw po ko sa akong mabuot nga kumari diya sa Mansilingan. Mari, may gabi diha. Nanawag ko nimo katatlo, ay kadyod nagasapak sa akong tawag nimo. Anong sala na ko sa imo hamari? O maghambalanay kita unyas Domingo makadto ka diri. O amo na akong hambal mo mari ha. Nang og manamyaw po ko sang ako ang kumari sa kanduni. O may gabi ninyo diha, pamili, Pirida. O kunduli na lang sang ni bayaw ni Loloy, si ang napatay niya nga bayaw, kunduli na lang sa pamili Abdo. O may gabi diha, ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante sa Radyo Bombo. May gabi niyo tanan. Madamo nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao sa Senadri Ambahanon nga gindala, no? Kay Ma'am Amon Jimeno, mayong gabi dira sa mo. Good evening, Bobo, watching from Kawayan. Paki-greet ko gali sa akon matahom nga mama nga si Maria Teresa Jimeno sang kagtiso yun kong amay si alias Eddie pakang sang AB Magalona nga nagapamati gid permi sang arana sa Bombo kada Sunday mayong gabi dira sa inyo sa tanan, no? Kaga Bombo Denver basi pwede tada kay Ed Solano ay ni song by Bing Rodrigo, salamat. Gitry naton panawagan man naton dra si Sir Ray David, pwede ka na diri kamat-amat sulod. Mayong gabi man kay Sir Joe Art Mandangit Tones kag kay Ma'am Mylene Doco Prado sa pagpamati sa gihapon. Pamatian ta na ba diri ang ambahanon nga gindala ni Sir Ray David. Your love away. Wait for me, I will come back to you. We'll have 1,000 days of me. Don't leave your love away. Your smile away. I know waiting will be hard for you. I wish I could do more than see. Don't give your love away. My longest day, when I remember today, and I wonder if you'll be there, if the years will touch love uphill. Moment was built for me. Tell her what how much to wait for me. Would I will come back to my lips one way. Don't leave your love away. My longest day, when I will remember today, when I wonder if you'll be there, if the years haven't touched the longest day.
nagapanamya ko dira si Pipi Lim, Fred Restries, and Bobby Flores. Ang nagapanamya Uri David Bastarana, Bumbo number 1. Mandamo nga salamat sa kay Sir Ray David, no? Liwgan tada din kay Ma'am Josephine, no? Bilyaran, Ma'am Josephine Bilyaran. Taybing, may nabilin ka ba dara? Sa liwat niya tamya pugit si Attorney Bimbo Labides, si Valentiano, si Janet Master Sangkasag, kay Ed Lopez nga katropa ko man sa oda. Kaglabinid kay Inday Emeline Narciso, sa liwat, mayong gabi sa inyo. Sige, madamo nga salamat Sir Bing Galvan. May nag-request di o gugma. Masarangan mo na. May request pa naging sa akin sa I love you so much. I love you so much, no? Pwede man Sige. Gugma kaya mo. Pwede tama audition na rin. Sige, pamatihan ta ang baano ni Ma'am Josephine Bilyaran. Ginatamya ako na lang sa mayong gabi sa tanan-tanan nga nagapamati. Mayong gabi. Ito, and next song natin, si Sir Luloy, anong kantahan mo? Nakaigo pa ito, oras. Ano yung mga kantahan? Dua pa na eh. Sige, Taybing, ikaw na kag si Ma'am Delma. Anong kantahan na, Taybing? I love you so much, my request. Yes, ang Carmelita, ito sa daso na lang to. Okay, pamatihan ta, Sir Bing Galvan. I love you so much. Ikaw ako pinalangga. You're the only one sa dughan ko gapanag-iya. I miss you so. Kung hindi ta makita, so please come back to me. Bangod ako nagkatangka.
Gabriel nga ako pagkaunungan. Where are you now? Nga imo gintalikdan. You left me alone. Ano gitaan kapagdanan. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything. Inbaslan mo sa kasakit. Anong himon ko? Because it's so hard to forget. Hindi kita malimot. You were always in my mind. Ginahanduraw ko every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrows in my life. Pagkabatunong ko, I never learned how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imo pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything. Kinmaslan mo sa kasakit. Anong himon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything. Kinmaslan mo sa kasakit. Anong himon ko? Because it's so hard to forget. Ano, Taybing? Ubos na akong mga kwan na ginahalad ko na sa kay Ma'am Rose Belenoy-Ba ang former teacher ko na isang when I was in high school. Yes, ganda. Maraming gabi sa imo. Madamo nga salamat sa kay Sir Bing Galvan nga kag ngayong gabi dira sa kay Emmanuel Pabo, no. Good evening sa inyo mga kabombo kag sa imo Bombo Denver. Salamat gid sa inyo nga programa. Wala gid sang problema. Salamat ma'am kay Ma'am Anisita Gamboa. Salamat Bombo Denver kag sa mga ranista sa pagpukar sang akon nga request ari lang kami di pamati sang haranas sa Central Hawaiian ngayong gabi dira sa inyo. Magatakop na ang aton nga programa. Ayos kabulakan, kabulakan, sining hardin. Kaming mapauli, Bombo Radio mapamili. Walay libakanay, walay hudi-hudi sa Domingo sang gabi, mabuelta ugali. Paghunis ang sirin, batat na ang angkla. Bapor na muninday, buot na magalarga. Idawat ang kamot sa
pangamos bilang andumanan ka ni ang wala na. Madamo nga salamat sa inyo nga pagkipag-unong alin alas 7 tugtog alas 9 sang gabi diri sa Bombo Aranak kag iban pa ang mga wala natukar naton nga mga ambanon paninguhaon naton sa masunod nga Domingo matukar na kiti first Sunday of December. Sir Emmanuel Pabon, good night sa inyo tanan. God bless everyone. Thank you. Basta Radyo Bombo regards lang ko da sa Pabon Family Poblacion sa San Enrique. Magkakita na naman kita sa masunod nga semana. Madamo nga salamat sa aton nga mga mapisan nga mga haranista kay ti ang dason naton nga semana nga mga haranista lain naman nga grupo no nagprepare na to sa ilang nga mga ambahanon. Kasubog man madamo nga salamat sa aton diri duha ka gitarista. Halin pa ni sila sa gitara sa bombo kag sa bombo harana kag iban pa sila ni Sir Bing Galvan kag Ernesto Obensa. Sa liwat ini yun naging alagad, ini si Bombo Dan Verkiano and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig
kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Dayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santísima sa langit. Si Maria nagsiling, ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang padaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naging tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
kami. Pasanaga ang amon banas, iwagan mo kami. Patigayon na ang handong nga kalinong, agud kami ang maghiliusa. O Birhen sang Candelaria, nagapati kami, nga paagi lamang sa ino, masanagan kami. Kay si Jesus lamang amo ang dalanta, padulong sa iya sining kaluwasan. O Birhen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabak, hari sang mga hari, manluluwasang katawan. Kapay nga bugayan, pagid sang grasya, ining palangga namon na parokya. O Birhen, buligan mo kami, kay Jesus igampo mo kami. O Birhen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabak, hari sang mga hari, manluluwasang katawan. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on.
We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.